Welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sining tion mga kabyanan, no, magapadayon kita sa pagtuon naton sa Book of Philippos, no, or Book of Philippians, no, sa mga kabyanan. So tatlo naton ini kabulan nga pagatun-an, no, kag yanda nga semana nakaisa na kita kabulan. So may another 2 months pa nga pagtuon sa Book of Philippians mga kabyanan. Kag-ari na kita sa lesson 4 sa aton nga pagtuon, no. Kag ining sinulatan mga kabyanan, aton nga balikan ang istoryas ni ini ginsulat ni Pablo sang ara siya sa sulod sang prisuhan, no. Kag iya ini laygay kag nakita ang senaryo or sitwasyon sa mga sang iglesia sang taga Pilipos, no, taga Pilipay, nga nakita niya nga hindi siya gusto nga bahin-bahin, no. Muna sa sulod sa iglesia kinahanglan nga may ara nga unity. So ang title sang aton unity before kita magpangamuyo mga kabyanan, title sang aton nga pagatun-an sini amo ang unity through humility, no. So pag-iusa paagi sa pagpinaabuson, no. Kinahanglan naton mag-iusa, hindi mo kaya maghiusa kung hindi kita pinaubuson na. So before ato na mga kabyanan, magapangayo kita tabang sa Ginoo, no? Mangayo kita bulig sa iya nga siya magaupod sini nga pagtuon kay wala imposible sa Ginoo. Bisan ano kadalom, bisan ano ka budlay sa mga pagtuon sa pulong sa Biblia kung ihatag sa Ginoo, ini nga paghangop simple lang naton nga maintindihan, no? So pangayoon naton ang balaan ni Espiritu pinaagi sa pagpangamuyo. Ginoong Dios, sa sini nga tiyo nagadangop kami simo kag nagapasalamat nga ikaw Ginoo amo nagatabang sa amon, nagapangamuyo kami sa imo, nagaampo kami Ginoo sa imo nga ikaw magaupod sa amon sa sining pagtuon. Nga ining pagtuon namon Ginoo makahatag laygay sa amon sa upod paghihiusa namon sa sulod sang iglesia, bisan sa sulod sa amon panimalay, bisan sa amon nga gobyerno kung sa diin kami nabilong nga lugar mga Ginoo. So sa sini nga tion Ginoo ga ampo kami nga ikaw buo sang balaan nga espiritu kag magahatag sang langit nun nga kaalam ako sa diin Ginoo, initanan mahimo namon suno sa imo kabubuton. I-bless mo ang tagsa-tagsa nga nagapatan-aw sa YouTube, sa Facebook, kag nagapamati sa radyo nga ikaw magapakamaayo sa amon tanan, kag timba kami sa imo nga paghahatag pagbubo sa balaan ni Espiritu agud mahangpan namon ini tanan. Patawara gid kami Ginoo sa amon mga sala kag ginaampo namon ini through the name of Jesus Christ. Amen. Okay, so mga kabyanan, padayon kita sang aton nga pagtuon, no? Kag sa liwat ang aton nga pagatun-an unity through humility, no. Paghiusa, no, paagi sa mainubuson, no. Kinahanglan maging mainubuson kita. Kaysa sini nga istorya mga kabyan, makita naton ini sa chapter 2, no, sa Book of Philippians. Kag ining Book of Philippians mga kabyan, diri na ginalaygayan ni Pablo ang mga tumuluo, no, dito sa mga taga Pilipay nga kinahanglan nga mag-unite gid, no. Kay kung wala sang unity sa sulod sang iglesia, ang maapektuhan hindi lang individually, kundi ang organisasyon or ang church o ang pagdumalahan, no, or ang grupo, no, sa mga tumuluo. Amo ni ang maapektuhan sini. So amo ini ginalaygayan kita ni Pablo nga kinahanglan ang isa kag isa sa aton mag-unite para wala sang pagbinahin-bahin. Once nga may ara galing nga pinagbahin-bahin mga kabyanan, makita naton dira nga ma-failure gid ang isa ka proyekto or isa ka programa labi na ining ministry nga ini, no. Maapektuhan dira ang pagpangwali, no. Maapektuhan dira ang pagbulig sa isig ka parehas, no. Maapektuhan dira ang pagtuo mismo sa sulod sang iglesia, no. Or inupdanay, no, naghatag sa pag-inupdanay unite, no. Ang kinahanglan nga ang tawo dapat mag-unite, hindi pwede magbinahin-bahin kay ang isa ka balay hindi matukod kung kulang ang isa ka part sang ginatukod nga balay. Halimbawa ang balay wala haligi, hindi pwede, no. Ang balay wala sang atop, hindi pwede.
Hindi pwede nga ang atop sa unahan, no? O ang haligi ato dito sa likod lang, no? Kundi dapat naka-proportion, no? So dapat may ara nga unity, no? Kamo nang gina-explain ni Pablo sa aton. Okay, so muna mga kabyanan nga hindi naton manigaran, no? Hindi naton ma-avoid nga ang pag-unite mga kabyanan sa aton isig kaparehos o kung sa sulod sa iglesia o kung sa sulod sa puluyan man gani sa mga magsawa sa mag-iloy, no? Tanan hindi naton manigaran or hindi gid naton matago nga may kung kisa nagaabot gid ang failure nga may ara gid man niya nagaka-failure sang unity nga ginasiling. Pero amo ni ang lagay sa aton ni Pablo nga ang tanan magahuna-huna gid sa pag-unite o maga-focus kay Jesus Christ sang iya panghuna-una agud to nga makuha ang ginasiling bala nga pagbinahin-bahin. Muna galing niya hambal ni Pablo dito, no? Kasi si Pablo man ang nagsulat sabi sa book of Hebreo, no? Looking to Jesus, amo gina ang unity. Kinahanglan nga ang unity naga-focus kay Jesus, no? Ang pag-inupdanay sa sulod sa iglesia maga-focus kay Jesus. Kaya kung hindi gani mag-focus kay Jesus ang pag-inupdanay, no? Or ang unity, sigurado gid ma-failure ang unity. So amo ini mga kabyanan nga ang karakter ni Jesus dapat gali naton ini pagasundon kung ano man ang karakter ni Jesus Christ. So amo ini nga naga-create sang hindi maayo sa sulod sang iglesia o sa pagdumalahan o sa diin man nga nabilong ka biskan sa inyong balay o kung biskan sa inyong organisasyon o kung sa gobyerno nga kung kisa ang pag-ambisyon sang isa kag isa nagaabot sa punto mga kabyanan nga gusto nga daw uhaw sa posisyon, na gusto sa tao may power, no? Gusto may posisyon, kaangay sa natabo dito sa langit o sa book of Isaiah, no? Nga makita naton da before naton yata kay Sister Rachel nga ato pagdugang sa atong pagtuon. Makita naton dira nga kung paano bayuan si Lucifer kung paano niya gusto naman ay agawon ang posisyon o gusto niya makipagtupong dito sa manunuga o sa creator. Dira man naton ina makita sa book of Isaiah kag ina ilugang na Sister Rachel sa aton nga amo ini nga ang karakter nga nag-create or nag-abot dito sa kay Lucifer amo man ni ang karakter nga ginatudlo niya sa aton karon. Biskan sa sulod sang iglesia mga kabyanan makita naton ini nga karakter nga gusto sang isa ka tawo may ara isa sa posisyon o gusto niya makalabaw o kung makatupong dira sa pagdumalahan. So nakikita ini ni Pablo nga kaangay nga mga karakter, ginalagayan kita diri. Nga dapat ang karakter nga aton gani pagasundon o pagahimuon diri sa sulod sa iglesia o bisan sa sulod sa panimalay o sa sulod sa organisasyon o sa sulod sa gobyerno kung sa diin ka man nabilong nga organisasyon or komunidad. Ang iyaton gali nga i-apply dira amo ang karakter ni Jesus Christ nga kung mag-unite kita may ara kita nga balatyagon nga mapinaubuson, no? Hindi pwede nga matinastason ka kay kung magminatestason ka hindi gid mabuo ang unity sa aton sulod sang aton organisasyon or iglesia sa sulod sa aton panimalay. Atag nato si Sister Rachel. Thank you. Ang aton nga memory text makitaan dira sa may Pilipos 2 ang baldiri, gani nagapangabay ako sa inyo para manginbug-os gid ang akon kalipay, magigugmaanay kamo kag maghiliusa, kabay pa nga mag-isa ang inyo mga huna-huna kag katuyuan. Amo na siya nga kang pagbinahin-bahin, amo inang indi pag-isa sang aton nga mga balatyagon sang aton nga mga idea, sang aton nga mga plano, gani nagaluntad ang pagbinahin-bahin na sa Genesis chapter 1 verses 26 kag 27 gintuga sang Ginoo ang tawo, kaanggid niya kag kaangay niya sa kinaiya, no? Kag ang tawo agud niya ang tawo mangin kaupod sang Ginoo sa pagdumala sang iya nga tinuga diri sa kalibutan, no? Samtang didto sa langit may isa ka anghel nga wala siya pabilin nga malipayon sang iya kahimtangan kag ginhandom niya ang posisyon sang Ginoo, no?
dira nagsulod bangod sang iyang bugal, bangod sang iyang lantaw sang iya kaugalingon nga pormado bala, may ara tindog, may ara sang kapasidad agud nga magtindog bilang leader sa sina nga langit, gani nga nahuna-huna siya nga mahimo man niya ang ginahimo sang Ginoo. So amo na siya nga bangod sang iya nga bugal, bangod sang iya nga hamkon, no, aghandom sang posisyon sang Ginoo, amo dira sugod ang pagbinahin-bahin. Wala na nagkinasugot didto sa langit, nag-inaway ang duha ka bahin, ang Dios kag ang bahin ni Lucifer nag-inaway, kag dayon amo ina nga nagbahin-bahin na wala na nagkinasugot, kag ina nga pamatasan nagmadasig nga naglapnag, no, mga madasig nga naglapnag ining disunity bala. Ang disunity madasig nga naglapnag, wala lang didto napabilin sa sina nga mga anghel, apang madasig nga naglapnag sa mga creation sang Ginoo didto sa hardin sang Eden, paagi man sa impluwensya ni Lucifer kay Adan kag kay Eva. Amo to nga naghanduman si Eva nga maangkon man ang kaangay nga kaalam sang Dios, na ang mga mahibaluan man niya ang mga nahibaluan sang Ginoo. So amo ina siya nga nahulog man ang tawo sa pagpakasala, nabulag man sila sa ilang Ginoo, sa ilang Dios, sa ilang creator. Tubtob karon nga nagdunar ina padayon tubtob sa aton subong ang pagbinahin-bahin, hindi na united ang mga tawo kag sa ilang Ginoo, pero wala sang Ginoo ginpabayan sang amo ina nga kasitwasyon, kag iya kita nga gintubos, no, gintubos agud nga kita nga mga tawo ma-unite liwat paagi sa iya nga kamatayon, sa iya nga paghalad sa iya kabuhi, sa kamatayon sa cross, natubos kita agud sa anong tinutuyo, ma-unite kita liwat didto sa amay, amo na nga nakapanumbalik ang aton relasyon sa aton nga amay sa langit. So amoy na siya makuturan nga sa aton nga kabuhi diri sa kalibutan, samtang kita nagahulat sa pagbalik sa aton nga Ginoo, ginatudloan gid kita samtang siya didto nagapreparar sang duog para sa aton, ginatinguhaan gid kag ginatudloan gid kita nga likawan naton ang pagbinahin-bahin, kag aton nga pinsaron, aton man nga iadoptar, ikabuhi ang kinabatasan ni Kristo. Amo na siyang ginahambal dira nga mind and heart, makabay pa nga manginyara man sa inyo ang tagipusoon kag paminsaron ni Kristo. Kay kun amo ina kita maminsar, amo kita sina mga buhi, ang pag-unite makit-an gid kag magapadayon sa aton nga iglesia. Hindi magbinulagay ang mga mag-asawa, hindi mag-ilinaway sa sulod panimalay, apang naga-unite sila kun kita kada isa sa aton nagatuo kag nagatahod sa aton nga Ginoo. Kun ibutang lang naton si Kristo sa tunga, isikway naton ang aton nga mga kaugalingon nga mga interest, kung ano nga prinsipyo ang ginatudlo ni Kristo sa aton, amo lang tugid ang aton nga sundon, amo lang gito ang aton nga pinsaron, mahimo nga ang paghiliusa makit-an kag maexperyensyahan sa sulod sang aton nga panimalay, kag subong man sa sulod sang aton nga iglesia. Ibalik ko sa imo. Amo gani ni balakon aton pag basahon ang Isaiah chapter 14. Dira nagasaysay nga ang karakter ni Lucifer, no, gusto niya ang agawon o kon makipagtupong sa trono sa Diyos.
amo ini nga hitabo makita naton nga ang unity na dula dito, no? So amo man ni ang ginatudlo sa aton sang kaaway, nga ginaput-in sa aton mind nga kinahanglan naton kita ang mag-leader dira. Oo. Kita ang May mga pagkontra kita Oo. sa mga idea, sa mga sistema. Sistema sa May mga iglesia, pagkontra no? kita. Oo. Hindi kita konforme sa ila pagdumalaan, gusto naton kita madumala, mga muna bala nga mga ideya. Hindi mayo. Kung sino ang gin-appoint ka madumala, siya niya. No? Ang aton lang gid, aton lang tabangan, koreksyonan ta lang gid o kung buligan ta nga kung pwede mas lama hambalan, no? Nga inagali sa lain na hindi nga gusto mo ikaw ya ang magposisyon da. Gaabot sa punto nga nagahinisa ay dira, no? Kay dira na sa Sunday nato ni na matun-an karon, no? So no nga sa Sabado sang hapon nga ginatun-an naton, no? Ang paghiusa pinaagi sa pagpaubos. Nga kinahanglan kung gusto mo mag-prosper ang ginasiling nga unity, kinahanglan pinaubuson ka. Hindi pwede nga gusto mo nga ikaw ang mag-lead o ikaw malabaw sa ila. Kasi sigurado gid sa sulod sa iglesia kun muna ang panghuna-una mo magbinahin-bahin gina. Lantaw bala. Bisan din ka makadto nga mga iglesia, Brand Joel, bisan din ka makadto nga iglesia. Ang mga karakter da sang tawo naga-disagree sa isa kay isa, may mga paksyon-paksyon. Dito nga grupo lain na ilaya, diri nga grupo lain naman na. So amoy na ang gina-discourage ni Pablo nga sitwasyon nga kinahanglan kung gusto naton ang ginatawag nga unity, kinahanglan naton nga maging mapinauboson kita, no? Kuhaon naton ang mga minataas-taason nga karakter sa nga sitwasyon. Agud to nga ang paghiusa sa sulod sa iglesia mag-prosper, managan may ambal galing sa aton nga lesson, no? Ambalya hindi sa tanan nga oras nagang madinalagon ang unity sa sulod sa iglesia tungod sinang mga karakter nga ina. Pero kung dulaon ina ang mga karakter nga ini, no, ang gusto nga maglabaw pa sa iban, no, hindi pa gusto maglabawan, kung madula ina sigurado gid ang unity nga may pagpaubos makita naton sa sulod sa iglesia. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa Sunday, no. Ang Sunday naton disunity in Philippians, no. Ang Sunday, no, naton nga atong pagatunan disunity in Philippians, no, ang pagbinahin-bahin sa Pilipos. Kaya mo ini ang nadiparahan ni Pablo ko sa bagay ni kun sa aton nga pagtuon sa naglibiyad yani nga semana ini taga Philippians ni mga maayo ini nga nga tumuluo mga matutom ini. Pero bisan mga matutom na tawab lagi nasulod sila sa disunity, no? Bisan sa diin man bisan din ng iglesia aga sulod gid ang disunity sa kada iglesia nagakatabo gid ang disunity mga kabyanan. So amoy ni sa aton nga pagtuon sa sini nga semana, sini nga Sunday, basahon anay naton ining no? Ang laygay naman ni Pablo nagyapon sa aton diri sa chapter 2 kay bala mga aton ginatunan sa mga kabyanan diri sa lesson 4 nato naga-focus gyapon sa chapter 2 sang Book of Philippians, no, kay do tayo malain ning Book of Philippians sa mga kabyanan. Okay, so hambal diri sa chapter 2 verse 1 to 3, no, ning nadiparahan ni Pablo kag laygay man ni Pablo, no. Hambal diri hindi bala tungod nga ara na kamo kay Kristo nagabakod kamo, no? Siyempre kung ara ka na sa Ginoo nagabakod kita. Nakuan ina ni Pablo gina-remind niya na sa aton nga kung ara na kamo kay Kristo naging maligon kamo da sa inyo pagdumalahan or sa inyo pagtuo dira sa sulod sa iglesia kag, no? Amo na nambali Pablo. Hindi bala malipayon kamo tungod nga nahibaloan ninyo nga ginahigugma kamo ni Kristo. Mo na gyud aton feeling nga kung kita ginahigugma na Jesus Christ, kung nakita naton nga nabaton kita sa Ginoo, nakita naton nga ginasabat ang atong pangamuyo, no, mamag-an ang atong buot sa sulod sa iglesia, malipayon kita kag. No, amo ina nakita ina ni Pablo kag gina-remind ina ni Pablo sa ila dito sa taga Pilipos, kag amo man ang reminder sa aton. Kung ano ang aton ang ila sitwasyon do, amo man wala sa kinalain mo. Ang balatyagon nila kag atong balatyagon kung sila nagabinahin ba ito, kita sa among sa aton iglesia nagabinahin ba man kita. So amo ni ang bali Pablo, ang balya, di ba maging nalipayon ka mo kaya ara na kamo sa Ginoo? Ano pag iting hambalya ganin dio?
Hindi bala nga at hindi bala tungod nga ara na kamo kay Kristo mabakod na kamo or malig-on ang inyo nga pagtuo kag malipayon na kamo? Hindi bala may maayo kamo nga relasyon sa Espiritu Santo, no? Kag malulo na kamo, kag maluluyon sa isa kag isa. Amo inang nakikita ni Pablo kun ara nakita sa Ginoo mo. Kag sila nakita man ni Pablo nga amo man na sila kabatyag sila muna nga ginsukmaan sila ni Pablo. Okay, karon gani nagapangabay ako na bali Pablo, nagapangabay ako sa inyo para mangin bugos gid ang akon kalipay. Kaya nakita ni Pablo nga daw may binahin-bahin bisan tuod nga mga matutong sila dira manami sila nga sumulunod na sa taga Pilipay nga ina sa Pilipos. Pero nakita ni Pablo nga may mga porsyon, may mga part, may mga time nga daw ginauyog sila sa ila nga pag-inupdanay. Naga-disunity sila mo nagaling ang title sa aton nga Sunday, Disunity in Philippi. Kaya nakita ni Pablo nga nagabahin-bahin man sila. Napras man sa aton, diri sa aton ang iglesia. Bisan diin lang ang iglesia nag-abot na. Pero ginalagyan kita ni Pablo nga maging malipayon ka mo. Ara na ka mo sa Ginoo, no? Kag ano pagid? Hambali Pablo diri magigugmaanay kag mag-ugyon kamo. Kabay pa nga mag-isa ang inyo nga mga panghunana, ang mga panghuna-una kag katuyuan. Hindi kamo maghimo sang bisan ano tungod sang kahadlok o kon sa pagminataas-taason, kundi magpaubos kamo kag maghuna-unaon ninyo nga mas maayo pagali ang iban sang sa inyo. Hindi naton gali pag i-focus ang aton mind nga mas mayad kita sa ila o mas matutong kita sa ila. Kay kun muna gali aton mentalidad, naga-create gali na sa isa sa mga ma-create gali sa aton isa sa mga pagbinahin-bahin, no? Kag kinanglan maghigugmaanay, kinanglan magpaubos amo nang laygay ni Pablo nga para ma-prevent ining mga ining pag-disunity. Kay amo ining natabo sa mga taga Pilipos. Kag amo man ni nagakatabo sa aton. Sa panahon gani ni Pablo sa nagapangwali pa da si Pablo diri sa Pilipos chapter 1 kun aton nabalikan verse 17. Nagakahisa pa gani sa iya. Muna ang sasulod sa iglesia bala, nagahinisaay pa na mo. Kaya ang ginawali ni Pablo, ginahisaan nila, no? Pero bisan ginahisaan si Pablo, sang iya nga pagpangwali dira sa sulod sang iglesia, no? Wala nagpaapekto si Pablo, no? Wala siya nagpaepekto sa ila. Ang iya basta nga iwali niya lang ang mensahe gugma ni Ginoong Hesus sa ila tanan. Amo man ang aton ni focus. Bisan nakita naton nga may nasa kana sa aton may nahisa o ano man yang ang nabatyagan nila nga naga-disunity sa aton or naga-create sang disunity sa aton. Hindi na pag-imay no? Hindi na bayis lang, no? Kung hindi ka pagtagaan na sa mga bahin, hindi ka magkuan. Kaya ang Dios sinayam appoint sa imo. May abot ya ang time nga ang Ginoo maghatag sang imo sang bahin. Halimbawa, wala ka na elect sa mataas na posisyon, hindi ka magsunggot no? Kaya ang Diyos siya ma-appoint kinasimo sa pag-abot sa time nga in the right time, in the right place. Muna ang lagay sa ato ni Pablo, maghigugmaanay, magpinaubos para hindi matabo ang disunity sa sulod sa iglesia. Subong man dito sa Pilipay, Sister Rachel. Okay, thank you. So disunity in Philippi, amo to kagaina ang sa may Philippians chapter 2 verse 1 to 3 nga si Pablo nagpangabay sa ila kay may mga niya nabalitaan na ni Pablo nga maayo man ang kaimtangan sa pagtuo sa mga taga Pilipos. Apang hambal ni Pablo nagapangabay siya nga bugusan nyo na lang ang akon nga kalipay nga kamutanan dira maghiliusa kag ang pagbinahin-bahin nang hindi magluntad sa iya tunga ninyo. So amo na sa may so amoy na siya mga ang pag-disunite bala amo ni ang problema sang iglesia bangod nga agakatabo ini kun ang kada isa wala pa nagsikway sang iya nga mga daan niya mga pamatasan. So ay ari diri no kung ano ina siya ang mga butang nga nagadala sa pagbinahin-bahin sa iglesia. Ang baldiri ang pagka-arugante, no? Kung arugante ka gihapon, no? Wala gid pag abot mo didto sa iglesia kasi kontra mo didto ang tanan.
no? Ang pagkabugalon, no? Feeling self-importance bala, feeling mo gid gapa importante kagid bala. Importante ang imo nga presensya, mas importante ang imo nga mga idea na mga amo bala na nga mga balatyagon gyapon. Well, anyway, ginlike gayan man kita sini sa mga tumuluo, mga bag-o nga mga tumuluo nga sulod sa iglesia sang ni Kristo. Aw gin lagayan man ni Pablo nga isikway nyo na ang daan ninyo nga kabuhi o pamatasan kag isuklob ang kinamatarong ni Kristo. Agod nga ang pagbinahin-bahin hindi matabo sa sulod sang iglesia. Imaginon nyo na kung ang inyo gihapon wala kamo na transform halin sa sulod, wala na bag-o, hasta nga ang sa gihapon ang daan yung mga kinabuhi, daan yung mga pamatasan, amo gihapon ang inyo nga pamatasan karon ang bisan ara na kamo sa sulod sang sina nga church. So create ina siya sang disunity or pagbinahin-bahin, hindi pagkinasugot bala dira sa sulod sang iglesia. Amo na nga kinahanglanon nga matransform gid, magbag-o gid kita, mapun-an kita sang balaan nga espiritu nga nagatuytoy sa aton sa pagkabuhi nga Dios nun nga Kristohanon, agod nga wala sang gamo sa sulod sang iglesia, kag ang kada isa nga miyembro nagakabig sa isa kag isa nga magululutod sila bangod sa kay Kristo. So ano naman ari naman ang mga butang nga nagahatag sang paghiliusa, no? Kung nakagiay na ang nagadala gid sang kagamo dira sa iglesia, amo ini siya ang pagka arrogante, ang pagkabugalon naton, ang feeling importance kagid bala. No, importante kagid, no? Ari naman ang kinahanglanon naton agud nga ang pag-unite magluntad kag magpadayon sa sulod sang iglesia. Hambal dire ikabuhi ang kabuhi ni Kristo or magkabuhi nga sentro sa kay Kristo. Ang hambal pagidira may paghigugmaanay, dapat naghigugmaanay. Hindi kaakig or kahisa o anuman nga mga pagdumot ang aton nga nabatyagan, kundi nagabatsyag gid kita sang paghigugma sa kada isa naton kautod sa sulod sang iglesia, parehas sang ginhimo ni Ginoong Hesus nga bisan pa nga kita nga mga tawo makasasala, hindi kita takos apang ginhigugma kita sang aton nga Ginoo, no? Unconditional nga love, hindi lang po pwede nga kay medyo kasugot kami sini ati amo lang ni ang akon nga updon kag diri lang ako maayo, pero kita ginatudluan nga magmaayo gid kita sa tanan ambal pagidiri kag kinahanglan mapun-an kita sang balaan nga espiritu sang Dios, no? Kinahanglan mapun-an gid kita magadala ini sa aton sang suod nga relasyon bilang isa ka iglesia nga nagaduso sang buluhaton, no? Sang buluhaton sa pagpangwali sang maayong balita. So amo na siya nga kinahanglan guided gid sang balaan nga espiritu. Ang baldiri pagid ang pagkamaluluyon, kinahanglan makit-an man ina sa aton ina nga mga pamatasan ina ni Kristo. Wow, ang compassion makit-an ni Jesus Christ ang mga tawo nga daw nagatalang-talang naluoy siya, no? Naluoy siya kay ginalantaw niya nga daw mga parihas sila sa mga karnero nga wala sang mga manugbantay. Naluoy siya sa mga kahimtangan sa mga tawo gani ginabuligan sang Ginoo ina nga mga tawo. So kinahanglan makit-an man sa aton ang pagka mabinuligon, ang pagka maluluyon, no? Ang pagka maluluyon makit-an man sa aton. Diri
pag-angkon sang hunahuna ni Kristo nga may kaangay nga gugma kinanglan ari gid sa aton nagligad nga leksyon naton nagambal dira didto nga ang aton nga leksyon nagatudlo nga kinanglan makit-an gid sa aton ang kinaiya ni Kristo, no, mamanifest gid ang karakter ni Jesus Christ sa aton. Dira makit-an nga na transform or nabag-o gid ang aton nga sulod, ang aton tagipusoon kagunahuna na transform na change na kag karon hindi na kita ang tawo nga sang una nagakabuhi nga mga makasasala apang kita karon nagakabuhi nga Dios nun ang karakter ni Jesus Christ makit-an na sa aton. So amo ini nga kinahanglanon nga ang kada isa sa aton matransform kag ang mga pamatasan ni Kristo ari sa aton makit-an man sa aton nga mga kabuhi. No, sa later on may further ini siya nga mga discussion ining pag-transform bala, pagkabuhi bala sang kaangay sa kay Jesus Christ. So later on sa aton nga pagpadayon sa aton discussion may ara pagid ini sugpon nga mga punto kung paano ini siya naton himuon. Ibalik ko ani sa imo. Okay, so amoy na nang ang disunity nagakalungtad gid. Kung wala kita naga-focus sa Ginoo o kay Jesus Christ, no? Kung ari sa aton balatyagon ang pagkahisa or ari sa aton ang matinaas-taason, bugalon, no? Sa aton nga kagalingon, ti ang unity sa sulod sang iglesia gakadula, no? Kung may mga sala gid man ti koreksyonan no? May rights ikaw nga pahibalo sa ilang sala ina, no? Or hindi ina maayo ang himuon mo sa may gugma nga pamaagi, no? Kay kung isa may ara makitabi nga ginasiling bilang ang gulpi, no? Amo gani na ang sa pamatasan mo balang daw arrogante kay imo. Amo na siya. Amo na ang isa naga-create man sang disunity. Pero aton lang hitinguan, no, maging mapinubuson kay ang title gani sa Saturday naton nga pagtuon unity through humility. Through humility nga may pagpaubos. Kung di gani wala gani pagpaubos, nga binugal or may isugay, may isug. Nagka-disunity dayon Sunday na to nagsunod. Nagka-disunity dayon wala nagahiusa. Amo na importante. Muna gani ang isa ka balay kung kulang gani isang part hindi kompleto nga balay. Halimbawa, ang atop nagpatindog ka balay pero ang atop hindi uway mo matakod at uway sagwa. Hindi pwede. Hindi nato na matawag nga balay. Halimbawa, wala sang bintana. Hindi pwede. Kinanglan may bintana agad. Amoy na kinanglan nga ang unity sa sulod sa iglesia mag-iusa. Agud to nga mabuo ang ginasiling nga unity kag dira dayon kay bala mo ang purpose abi sang unity sa sulod sang iglesia. Ang ministry kuan gid effective. Maging madinalag-on gid niya permi ang ministry kag dako ang impact sang ministry dayon kung naga-unite ang tanan. Pero kung nagabinahin-bahin lang tawabla, may mga damo nga iglesia sa aton bisan di man di sa aton nga lugar, sa iban nga mga lugar kung kumadto kada the same gyapon nga problem, disunity gyapon ang nagakalatabo sa sulod sa mga iglesia. Bisan din lang nga iglesia, sa gagmay man nga iglesia o sa dako man nga iglesia, gakatabo ining disunity. Muna nga gusto nga i-prevent ni Pablo, muna nga diri sa book of Pilipos, amo ini almost the same ini nga amo ini nga ang pan ni Pablo nga mensahe ni Pablo sa taga Pilipos nga ang unity gid ya magaluntad. Kay subong man nga si Jesus Christ naga-unite sa Amay, kita maga-unite man sa kay Jesus Christ. Amo na permi ang focus sa mensahe ni Pablo. Nga kinahanglan ang unity mabuo gid ya sa mga tumuluo. Na so dapat i-disregard natin, i-discourage natin ang disunity nga ginasiling. Na so amo ini about unity ang aton nga ginatun-an sa bugos nga iglesia, no? Sa aton nga pagtuon sa sininga semana. Karon diri na kita makadto sa Monday. Ang Monday naman makabyanan, unity gyapon. Pero ini naman source of the unity, the source of unity, no? Ang ginalina naman kung paano maging unite, Sister Rizal. No, di ba? Kagina unity in humility. But silingon, pag-unite nga may pagpaubos,
Tapos ikaduha dito sa Sunday naton, disunity, no? Disunity in Christ or ano ganito? Disunity in dali lang gid mga kabyanan. Disunity in Philippi. Kaya nakita ni Pablo ang sitwasyon. Karon ang aton Monday nagatudlo naman the source of unity. Amo ni manami. Kay ining Monday natin solution ini sang disunity nga natabo dito sa Sunday nga atong yung gitunan. So yata nga na itong kisisiri sila pag sugod sini. Okay, thank you. The source of unity. Sa may Philippians chapter 2, verse 2, ang baldiri, gani nagapangabay ako sa inyo para mangin bug-os gid ang akon kalipay, maghigugmaanay kamo kag maghiliusa, kabay pa nga mag-isa ang inyo mga huna-huna kag katuyuan. No? Gapokus ang advice, ang pagpangabay ni Pablo, nagapokus sa huna-huna sa mind kag sa ilang tagipusoon or sa feelings sang mga katawhan sa Pilipos nga pangabay nga magbag-o ang mangin kaangay sila kabuhi nila mag-align sa kabuhi ni Kristo nga kag kay amod ini diri nagahalin sa kinanglan no mabag-o gid ang mind and thoughts and heart dira nagahalin kinanggap am ng focus ni Pablo nga mangin isa ang inyong nga huna-huna kag katuyuan o balatyagon ninyo no mangin isa okay kay nga man kay dira sa sulod naton dira gid ya nagahalin kun ano gid kita ang aton katuyuan kun ano gid ang matuod naton nga karakter or ang aton nga pagkatawo. No, dira gani nga ang focus diri amo ining aton nga hunahuna kag aton nga tagi pusoon. No, ang mga religious leaders sa mga Israelites before nagahukom sila kung maghukom sila nabase lang permisa kung ano ang ilang nga mga nakikita. Pero si Jesus Christ nagapokus sa huna-huna kag tagipusoon. Example no sa nga ang pamatanon to bala nga maalam young ruler to bala nga nagkadto sa kay Jesus Christ so nga rich young no ruler nga nagkadto sa kay Jesus Christ no agud gusto niya kumabaluan kung paano maluwas makaangkon sang kabuhi nga wala sang katapusan and then ginhambal sa dira nga parte sa kasuguan minambal niya nasunod naman niya sa maidiid ang kasuguan. Amo ini siya ang sabat sa inisang pamatanon sa kay Jesus Christ. Kung makit-an mo gid man siya, kung makit-an nimo siya, gasunod gid man siya sa kasuguan. Ayhan nagaway man niya ginapintasan ang mga tawo sa iya palibot, nagasimba siya, gasunod gid niya ang kasuguan. Pero si Ginoong Hesus nagtisting gid, nagmagnify sang iya nga tagipusoon kun matuod gid bala ining iyang ginahambal. Gintistingan sa ni Jesus Christ dira kagambal ni Jesus Christ. Sige, ibaligya ang imo nga propiedad kag ihatag mo ini sa sa mga kubos kag didto nakit-an nga ang pamatanon wala gid sang balatyagon sa mga kubos apang ang iyang pag-value ang iyang inclination ara gid sa iyang manggad. Ang mas importante sa iya amo ang iyang manggad. Never mind siya kung ano ang makinanglanon o ano ang kaluoy sa mga kubos. No, dito nakitaan nga ang iya nga tagipusoon hindi sang transform waay na bag-o. Oo, nagasimba matutom sa pagsimba ara presente sa simbahan. Presente man nga participate dira. Ambal gani niya ito halin pa sang bata ginasunod gid niya ang sunod sa kasuguan apang kun usisaon gali ang iya nga tagipusoon didto makita nga
hindi gali siya takos, no? Hindi gali siya, ay gali siya sang gugma. Ang kinaiya gali nga pagkamaluluyon, ang pagkamahigugmaon, ang kinaiya ni Kristo wala dito sa iya. Hambal diri Matthew 15 verse 11, no? Ang hambal diri nga ang nagagawa sa baba sang tawo amo ang nagapahigko sa iya, no? Kita mo, ang nagagawa sa baba sang tawo amo ang nagapahigko sa iya. Kay suno pa dira sa may Matthew 15, no? Hambal diri 15, Matthew 15 verse 19, ginpaathag ina diri pagid sa may verse 19. Nambal dira sa may verse kung kagaina, may verse 11 nga ang nagagawa sa baba sang tawo amo ang nagapahigko sa iya. Ti ano ang buot silingon sinambal dira sa may verse 19. Kaysa tagipusoon sang tawo nagahalin ang malain nga mga paghuna-huna nga amo ang nagatulod sa iya sa pagpatay, pagpangin babayi o kon pagpangin lalaki, pagpakigrelasyon nga immoral, pagpangawat, pagtestigo sang butig, kag paghambal sang malain kontra sa iya isig katawo, no? Kung pakuno-kuno lang balang outward lang ina nga pagpakita sang maayo, indi gid ina magdugay kay nga man dirigid makit-an sa aton tagipusoon kun ano magagwa gid paagi sa aton mga paghambal ang aton matuod nga character. Hambal diri sa may Matthew 12 verse 32. Hambal diri 32. Hambal diri, ang bisan sin-o nga nagahambal batok sa akon mga anak sang tao nga ang bisan sin-o nga nagahambal batok sa akon nga anak sang tao sa akon nga anak sang tawo mapatawad, pero ang naghambal batok sa Espiritu Santo hindi gid mapatawad. Hasta san-o, no? Hindi kita makabutig, no? Hindi kita makabutig kay balo ang balaan nga espiritu. Kung kita bala ginatudluan man kita mo sang balaan nga espiritu, pero kita kay kung wala kita na transform, magagwa gid ang matuod sa aton. Agad hambal diri. Agod matipigan ang paghiliusa sa aton pamilya o kung sa iglesia, ari ang aton pwede mahimo. Hambal diri sa may Philippians chapter 2, hambal diri Philippians chapter 2 verse 3 kag 4, hambal diri, hindi kamo maghimo sang bisan ano tungod sa kadlok o kun sa pagkamatinaas-taason, kundi magpaubos kamo kaguna-hunaon ninyo nga mas maayo pa ang iban sang sa inyo. Hindi lang ang inyo kaayuhan ang inyo huna-hunaon, kundi ang kaayuhan man sang iban. So amo na siya, likawan naton ang paghimo sa mga butang pakon kita bala mga akig kita kung ari sa aton ang mga pagpabugal bala, no? Likawan naton ina siya apang kabigo naton nga ang iban nga mas maayo sa aton. Kag magpasunaid gid kita pirmi sa aton nga isig katawo. Kag atambal diri kag aton gid himulatan nga opdan kita pirmi sang balaan nga espiritu nga amo ang ginahalinan sang paghiliusa kag kalinong sa aton nga panimalay o sa iglesia man. Kinahanglan gid naton himulatan gid ina naton nga mabaton naton ang balaan nga espiritu ay amo ina siya ang magatudlo sa aton sa pagpaubos, no? Mangin mapinainubuson kita, mangin may gugmaon kita, mabinalakon kita, mabinuligon kita sa aton nga mga mansig-utod kun ari sa aton ang balaan nga espiritu. Kag daw wala na nimo ginpinsar, hindi na makitaan sa imo ang mga imo nga mga kinaiya sadto apang kun balaan nga espiritu ang ari diri sa imo, nagaluntad gid ang langit nun nga
pag kinabuhi ang pamatasan ni Kristo ari gid sa aton, no, mamanifest gid na baldira sa aton ang team gani diri, no, nga maghiusa sang langit kag sang duta si Kristo sa Pilipos kag sa Kolosyan, makit-an gid dayon si Kristo sa aton na kabuhi na baltidugang pagidiri sa tunga sang indi paghangpanay. Ang balaan nga espiritu amo ang nagapakalma sa aton kag nagahatag sang kalinong kag paghiliusa. Amo na siyang hambal kag ina nga himulatan naton nga mabaton gid kag maupdan gid kita sang balaan nga espiritu. So mabala mo sa aton bala, example pa lang gani ara da naga-meeting ara kita sa pag-meeting. Baw, grabe nga mga ideas ang nagatuhaw, no? Damo sang gatindog kag naga-raise gid ang mga idea, no? Hindi mag-meet ang huna-huna sang kada isa. Gani nga daw may ara ka kung lantaw nimo daw may ara gid sang komosyon nga nagakatabo. Pero kun opdan kung nagpatunga ang balaan nga espiritu sa aton bangod ang aton mga kinaiya na transform, magaluntad ang kalinong. Mangin kalmado lang kita, hindi lang permi nga hyper kita kag matindog gid kag ma-raise gid, ma-oppose gid kag ma-dominate gid nga mga panghuna-una. Ina nga mga huna-huna madula ina kun ang balaan nga espiritu ari sa aton. Ibalik ko anay sa imo. Okay, so ibalikan natin ang atong title sa Monday, no? The Source of Unity. Ang ginhalinan sang paghiusa, no? Kaya ang ginhalinan da si Rizal atong ginpanghambal mo bunga ato sa mga ginhalinan sang paghiusa or unity, no? So ang ginhalinan da ang aton nga utok, no? Ang aton nga panghuna-una, ang aton nga balatyagon, kag ang aton nga karakter. Kay kung ano ang sa sulod sang utok mo, amo na imong ginahuna-una, amo man na imong ginabatyag, kag nagagwa dayon sang imong nga karakter. So amo ina ang ginhalinan sang aton source mo ang mga resulta ang imong agin pangsaysay dito si Rizal. Karon ma-proceed kita sa Tuesday naton nga pagtuon. Kay ang title sang aton nga Tuesday mga kabyanan, no? Arena kay dito kagina sa aton Monday, to ginhalinan sang pag-iusa. Karon ang ginhalinan utok, di ba? Mind, thoughts, feeling kag karakter, no? Dito ang ginhalinan. So ang utok naton sa aton diri nga pagtuon sa aton nga Monday, ang titles ni mind implant or mind surgery. So sa akon yang pagkabalo sang mind implant kay balamo lain si Buano inyo ang atong title. Mind implant. Ang title naton pagtudok sa utok. Sa akon niya interpretasyon nga mahapos di sa aton nga Ilonggo ya kay balamo dos ni Buano ini aton nga ginbasa. Ginbutang sa imo nga utok o kon ginoperahan sa imo utok. Pag-implant gani, ari ba may maghambal heart implant. So nagkuha ka sang iya sa isa ka heart kag ginbutang dira sa heart sa ginbutang sa tawo. Amo na ang pag-implant dira sa imo. No. So ang imo utok ginkuha kag gibutang sa isa ka utok. Kay bala mo sa aton subong sa science naton bala sa aton subong nga sitwasyon madamo nga mga company subong ang nagahimo sang muning study. No nga ang utok sang tao may mga pelikula ganan no? Nga ang utok sang tao gina-connect dito sa computer. Na parang ma-manipulate sang tao sang computer pwede mahimo sang computer makontrol sa isa ka tao dito sa computer ang utok sa isa ka tao. Paghambal yang himuon ni maayo ti ma-connect dahil dito. Pero wala ina nag-successful si Rizal. Kag hindi ina matabo, no? Hindi ini matabo nga madayon ina nga mga plano nga ang computer amo ang magadala sa tao, no? Maga-change maga-change sa panghuna-una sa tao. Mas labaw ya ang tao kaysa sa computer. Kay ining pagpanugas ang Dios sa tao, unique gid niya. Hindi niya pwede ang mga mailog sang kapwa tao.
ang creation nga ginhimo sang Dios nga kun ano gid ya ang form sang imong lawas, sang imong internal bodies amo ginaya. Ti ang ginhimo niya sang Ginoo perfect niya. Muna nga gitagaan sang Ginoo tungod sining connection sang mind o sang utok sang tao, gitagaan sang Ginoo sang freedom ang tao gani mo na nga ang tao pwede kapili sang gusto ya kag hindi ya gusto. So amo ini nga madamo gusto gid nga mag-control sang utok pinaagi sa mga science makita man sa mga pelikula nga may mga kurente nga nagapadto to siya utok nga para nga ma-control siya o kaya ma-preserve ang lawas niya nga mabuhi pa siya sa how many years pagid niya saya nga kabuhi. Amo na nga mga research ang ginahimo subong sa aton sa kalibutan pero ina tanan hindi na matabo mga kabyanan tungod ang creation nga ginhimo sang Ginoo labaw pa ya sa sina nga mga kay bala mo ning aton nga panghuna-una mo ning aton utok bala sa Rizal do Xerox copy do scanner nga kung makita ay scan mo na or Xerox mo na o scan mo na ang isa ka bagay makopya niya dayon kung ano ang ara dira. Amo ni aton utok kung ano aton nakikita. Pagtalikod pa naton madumduman naton kung ano ang ara dira. Masiling naton halimbawa nakita naton may pertahan da. Nagbalikid kita bisan pila pa ka minutos pero nakaibalo kita sa sulod sa aton mind nga ina may pertahan. Amo ini ka accurate maghimo ang Ginoo sang utok sang tao. Muna gani nga ang unity mga kabyanan, ang unity nagabase gid dito sa Monday nato nga pagtuon, nagabase gid sa aton utok, sa aton huna-una, kag sa aton feeling, kag sa aton karakter. Wala iya gabase dito sa computer nga gamiton nga kontrolon gid sa computer, amo ni dahil nga gagwa ka-come out sa imo, no? So amo ina nga ang unity nagahalin gid sa aton nga mga tagipusoon, no? So amo ni kung aton ina nga madesisyonan kung ano man ang aton nga mga desisyon sa isa ka mga bagay-bagay aton ina nga pag-aanihon halimbawa ang desisyon kita sala aton nga desisyon mag-aani kita sa kamatayon kag kung tama ang aton desisyon mag-aani kita sa maayo muna gani hambal diri before ko iatag sa imo si Rizal hambal gani diri sa Romans chapter 8 no amo ini no kanami isang aton nga lesson kay ginpasunod gid ang aton nga lesson. Hambal diri sa Romans chapter 8 verse 6. Hambal diri kun ang huna-huna sang tao ara lang pirmi sa tawhanon nga kay naugali nagaresulta man ini sang kamatayon. Pero kung ang mga butang nga luyag sang Espiritu Santo amo ang iya ginahuna-una magabaton gid siya sang kabuhi nga may ara nga kalinong nga kabuhi. Amo ini nga ang unity nagahalin sa aton mga tagipusoon kag panghuna-una or sa aton utok. Gani ning utok na hindi pwede ma-surgery o hindi pwede ma-operahan. Kay kung madamis lang gamay da nga nerves da sigurado gid lain ang resulta. Kay mo na gani nga dapat ang aton minds tama no naga-focus sa Ginoo. Kay kung naga-focus sa Ginoo kabuhi nga wala katapusan. Kung naga-focus ka sa kalibutan, ang imong padulungan kamatayon. Muna gani importante gid ang decision making. Kinahanglan gid naton ining masiling naton nga perfect or masiling naton nga gintugas ang Ginoo nga part sang aton lawas nga dapat balance. Kay kung balance, maayo atong panghuna-una, maayo atong balatyagon, kag maayo ang naga-come out sa aton aton binatasan. Muna nga ara dira dayon ang unity. Pero kung mag-damage gani ang panghuna-una ta, ang huna-una ta kalibutanon, ang huna-una ta matinas-tason, butigon kita or ano pa gid ang aton nga mabalatyagon, sigurado gid ang ma-disunity gid ang pag-inobdanay sa sulod sa iglesia si Rizal. Yata ko si mo ang dear. Okay, so mind implant or mind surgery. Diin gid ang aton kinahanglan diri bala. Mind implant or mind surgery. Atong mga scientist no nagtinguha sila nga i-connect ang aton utok didto sa computer agud nga makontrol nila ang utok sa mga tawo gagod nga ang ining may mga sakit nga mga kuyap or anong epilepsy bala mga Parkinson disease ni mga makontrol nila. Halimbawa abi kinulbaan na tong babae ang sa katawo
atakihon siya sang iya nga epilepsy, i-click lang nila dito sa computer, Okay na. ayhan makontrol nila nga hindi siya maatake sang iya nga sakit nga epilepsy. Makontrol bala. Ayhan po pwede man dito kung kontrolado, i-delete lang naton. No, pwede nga hindi na sa magmasakit. No, po pwede na siya magamit para sa kaayuhan kung ang tuyo gidman, Brother Donald, ining paggamit sa pagkontrol sining mga balatian nga ini, example sining epilepsy or kuyap or ining depression ba tama man ini abi ka mga delikado nga mga sakit sang tawo, mga sitwasyon sang tawo, ti kung pupwede mo na ang panghuna-huna sang kalibutan, ang mga scientist naguna-huna nga makontrolar o ma-prevent ini sila kung ang mind sang tawo i-connect na nila dito sa computer, agud nga kun atakihon gani or may case gani nga umuni, i-control lang nila dito, pinduton lang nila dito sa computer, magaayo na, magauntat ang depression or kuyap or Parkinson disease yung tawo. Pwede maayo ang katuyuan, pwede gid nga maayo ang resulta sina or maayo ini nga mga plano kung makabulig gid man siya sa mga amo ini nga mga sitwasyon sang tawo. Hambal diri nga mind implant, hindi bala nga daw gin implant gid man sa aton ang mind na, no? Daw gin butangan kita sang lain nga mga panghuna-huna, no? Parehas abi hindi na kinanglan nga bukaron pa aton utok, kundi nga paagi lang gid sa aton pag lantaw sa mga social media, sa mga media bala, bisan sa mga TV ganit da, sa mga social media, sa mga Facebook, sa mga YouTube, sa mga nano padara nga mga platform, padayon naton bala nga nilantaw dira. Kung balaan naton dayon ay amo ni ang uso, amo ni ang trend, abaw amo man dayon ang aton nga ginkabuhi. At as if bala nga ang idea sang iban daw ginbutang lang diri sa aton idea kag sa aton mind, kag karon amo naman ang nagadalagan sa aton nga mga utok, kag amo karon na ang aton nga mga klase sang mga panghuna-huna. Ti karon ang trend karon ti kikinanglan mga ma-look good kagid, no, manangin mangin gwapa or gwapo kagid, presentable gid ikaw. Ti karon kita mo na karon dira sa mga media nga amo ina ang mga tululukon. Ti karon na kuha na sa imong sulod sa imong utok nga amo ina, kag karon dira man karon nimo ginapokus ang imo nga panghuna-huna. Ti karon amo na siya nga ginambal dira nga mind implant. Actually hindi na aton gidya original ya nga huna-huna, na impluwensyahan halin lang na iya sa mga aton nga mga nakita sa aton palibot nga aton nga ginilog na aton nya ginilog. So ano gidya ang aton nya kinanglanon, no? Ambal diri sa may Philippians chapter 2 verse 5, have this mind among yourselves which is in yours in Christ Jesus. Amo ni kay mas ang matuod mga kauturan, mga kaabyanan, ilang mind bala nga nagkadto lang mga ideas nga nagkadto lang diri sa aton, paagi sa aton nga mga paglantaw sa mga media nga ina. Actually hindi man naton gani ya mga matuod nga mga huna-huna. Ila na iya sang iban nga mga tawo nga huna-huna nga karon daw ginsulod lang di sa aton nga mga huna-huna, kag amo na karon ang aton nga ginpanghimo. So ano gidya ang aton? Hindi bala nga kita ginpangtugas ang Ginoo, kag ang aton nga huna-huna parehas laya likeness and image to God gidya kita. Buot silingon ang aton huna-huna, hindi kaangay sina, kundi nga ang aton huna-huna kaangay sang huna-huna gidya ni Kristo. Amo gid na iyang original naton nga mga huna-huna. Ambal diri sa may Romans chapter 8 verse
verse 6 kagiina nga ginbasa nimo hambal diri, kun ang hunahuna sang tawo ara lang pirmi sa iya tawhanon nga kinaugali, ang resulta amo ang kamatayon. Pero kun ang mga butang nga luyag sang Espiritu Santo amo ang iya pirmi ginahuna-huna, makabaton siya sang kabuhi kag kalinong, no? Amo ni siya ang aton niya nga kinanglan nga magpabilin dire sa aton nga bala nga mga huna-huna. Hindi atong mga nagsulod lang, nag-abot lang sa imo nga mga ideas, no? Kundi nga ang huna-huna nga Diyos nun nga natural sa aton, apang naimpluwensyahan mo kita. Ang aton huna-huna diya Diyos nun gid man ni dapat. Pero bangod sang sala na ang aton karon huna-huna ginsudlan na sang nagkakalain-lain nga mga impluwensya sang kalibutan, kag amo ina karon ang resulta nagahimo kita sang mga hindi mga maayo. Ang bambal pagidiri. Kung tugutan naton nga ining huna-huna naton impluwensyahan sang mga butang sa kalibutan, mahimo nga mapatay kita. Apang kun ang aton huna-huna nga kaangay sang kay Kristo aton inurture paagi sa iya mga pulong, magahatag ini sa aton sang kabuhi kag kalinong, no? Depende abi ni kung ano ang aton nga usual nga kabuhi. Halimbawa abi kung ano gid ang aton nga lantaw ginahimo kada adlaw-adlaw. Kung pirmi kita nagabasa sang Biblia, pirmi kita nagapaminsar sang mga langitnon nga mga butang, ang magaluntad sa imo kalinong kag makabaton kita sang kabuhi na. 1 Corinthians verse 2, chapter 2 verse 11 kag 12. Hambal diri. Pareho sa aton nga mga tawo, wala sing may nakahibalo sang ginahuna-huna sang isa ka tawo, magluwas lang sa iya kaugalingon nga espiritu. Amo man ang sa Dios, wala sing may nakahibalo sang iya huna-huna, magluwas lang sa espiritu sang Dios. Kag kita nga mga tumuluo, ginhatagan sini nga espiritu nga halin sa Dios, kag indi ang iya sang kalibutan. Agod maintindihan ta ang kamatuoran parte sa mga pagpakamaayo nga ginhatag sang Dios sa aton. Sino karon ang nagatudlo sa aton? Ang kalibutan bala or ang espiritu sang Dios? Tikay ang espiritu man sang Dios ang ari di sa anabaton niya naton. Ang ginhatag sa aton sang Ginoo, siya ang magatudlo dapat sa aton. But then, nakitaan nyo ang istorya sang Israelites. Nangita, gidya sila sang iban pa. Ang Diyos na ang nagadumala sa ila. Pero, gusto nila, mangita, pagid sila sang iban nga mga tudlo sa ila, do parihas man na sa aton. Ang Espiritu sang Ginoo, dunar na gid sa aton nga amo ang magaguide sa aton. Guide. Buot silingon, nga siya ang magatudlo sa aton kung paano kita mga buhi. Pero kita yang nga mga tawo, nagapinangita, pagid kaya kita, sang kun ano pagid nga klase nga mga pagpanudlo. Sige gid kita lantaw sa mga video, sang mga nano na lang dira sa mga social media. Bisag sa mga TV, sa mga YouTube. Sige gid dyan naton nilantaw. Kag amo ina nga mga pagpanudlo karon ang nagasulod sa aton, naga-implant na didto sa aton huna-huna, kag naga-create karon sang indi maayo nga resulta nga mga pamatasan sa aton. So amo ina siya. So hambal di gani dira no nga ang Ginoo, ang Espiritu sang Dios amo lang gid ang magatudlo dapat sa aton mo. Tinahimo na karon nga amo na ni may gina-implant nga bag-o, Brother Donald, nga impluwensya ba nga magatudlo sinang magmanipular sinang imong huna-huna.
Nga sa bagay nga dapat ang Dios, ang Espiritu sang Dios amo lang ang nagapadalagan sinang aton nga una-una. Na so amo ina mga kauturan nga ang aton nga mga kabuhi gadepende ini karon kung sino ang aton batunon. Kung ang aton pangitaon ang mga kalibutanon nga mga butang, lantaw da sa mga media, lantaw sa TV, lantaw sa mga YouTube, lantaw sa mga Facebook, kung nano pada nga mga platforms, kadamo unlimited. Kung amo nang pangitaon mo nga pagpanudlo. Pero kung kita pangitaon naton kag inurture to yang original sa akon ang Espiritu sang Dios amo ang iya nga ginhatad sa aton agod nga kita nga amo ina ang magaguide sa aton gani amo ina ang aton pangitaon kag aton nga inurture paano na matabo paagi sa pag mapangamuyo kag paagi sa pagtuon sang balaan nga pulong sang Ginoo Biblia mag-spend gidya kita sang time sa pagtuon sang Biblia ibalik ko anay sa imo. Okay, so amo ina no nga ang aton nga ginatun-an amo ang paghimo sang mga butang no nga suno sa karakter ni Jesus Christ no. Ang gina-focus abi sang aton nga pagtuon no nga ang aton mind hindi dapat ma-manipulate sa computer o kung anuman nga gadget or subong ginagamit na tablitas na gani no ang iba nagahimo sang nagatake sang droga or naga-drugs ti ang ilamay gina-manipulate sang chemical ti hindi na sila makapaminsar sang maayo hindi na sila makahambal sang maayo hindi na sila ang ila binatasan lain na sa karakter ni Kristo pero ga-focus di sa aton nga pagtuon diri sa Martes no nga ang karakter nga in mind naton dapat maging kaangay ni Kristo ang kinaiya ni Kristo amo isuklob man naton kay biskan pa si Kristo dira sa Filipos 2:5 nga bisan pa si Kristo nga katupong sang Dios no kaangay sang Amay wala niya ginapaminsar ina nga butang para iganito niya sa pagdisbintaha sa iban kundi nagsuklob siya sang kinaiya sang isa ka ulipon. So ang karakter ni Kristo or ang panghuna-una or ang utok ni Kristo amo man ang isuklob naton sa atong tagipuson para ining unity no nga aton nga ginatun-an masiling naton nga strong unity nga miara kita no kung mag-join kita sang unity ini dapat may pagpailob. So amo ini no nga ang aton utok hindi pwede nga may makontrolar ng iban no kundi nga maga-focus dapat ining aton utok dito sa karakter ni Jesus Christ para nga maging mapinaubuson kita hindi kita magmadasaason para ang unity or pag-iusa dayon kita sa aton mga kopdanan sa sulod sa iglesia or maproceed kita or dugang ko lang kid ko gamay lang ni siya nga baldiri sa may Efeso 6 verse 17 kagamitan ninyo bilang helmet ang pagkilala nga kamugin luwas na. Gamita man ninyo bilang espada ang pulong sang Dios nga ginathatag sang Espiritu Santo. So, baldiri nga agod mabag-o ang aton tagipusoon kay balaan mo gin-impluwensyahan na niya sang iban mo. Na-impluwensyahan na mo. Ti ang baldiri agod mabag-o ang aton tagipusoon ginkumpara diri nga ang balaan nga espiritu magaopera sa aton gamit ang espada. Ano ina ang espada? Hambal diri pulong sang Dios Ephesians chapter 6 verse 17 na paagi sa pagtuon sang balaan nga pulong sang Dios magabag-o ang aton nga tagipusoon. Suno pagani diri hambal diri sa may Hebreo chapter 4 verse 12 hambal diri kay ang pulong sang Dios buhi kagamhanan kag mas matalom pa sa espada nga duha ang sulab nagadulot ini hasta sa kalag
kag sa espiritu, kag hasta sa mga luta-lutahan kag sa utok sang mga tulan, nahibaluan niya ang mga butang nga ginahuna-huna kag ginahandom sang mga tawo. So amo gilang ina nga paagi sa pagtuon sang balaan nga espiritu, sa balaan nga pulong sang Dios, sa giya sang balaan nga espiritu, ang aton ngini nga tagipusoon nga naimpluwensyahan, ang aton huna-huna nga napun-an sang pagpanudlo sang kalibutan karon, nga daw kaangay nga gin-implant sa aton, may gin-implant sa aton nga mind nga bag-o. Pero kung kita gali magtuon sang pulong sang Ginoo, ini siya mas matalom pa, ginkumparar diri nga ng surgery, kay matuod man nga ini nga pulong sang Ginoo magabukas ini sa aton nga tagipusoon kag magabag-o ini sang aton nga tagipusoon nga maayo kita paagi sa pulong sang Ginoo. Liwat nga magmaayo ang tawo na baliri, kay paagi sa balaan nga espiritu makilala gid naton ang aton mga kaugalingon, kay bisan ang aton tagipusoon madaya, no? Ang espiritu sang Dios gid lang, Brother Donald, mga kauturan, ang makahambal kung matuod gid man kag on a right track kita, hindi nga sundo naton ang aton balatyagon, kay na-impluwensyahan na gani kita mo, no? May mind na nga na-implant sa aton, may meaning, may mga ideas na nga nagsulod, may mga bag-o nga mga ideas, hindi natural nga mga ideas nga nagsulod sa aton nga mga huna-huna. Ti amo man na ang mag-impluwensya sang aton mga balatyagon, ti karon ang aton balatyagon nga hindi ni siya nang masaligan karon. Kaya balpagani dira sa may Jeremiah 79 nga manog patalang pagani ining aton nga tagipusoon, gani ang aton nga saligan agod nga kita mabutang sa insakto, amo ang pagpangayoon naton ang gahom sang balaan nga espiritu kag magtuon kita sang pulong sang Dios, agod nga kita matransform, manurture ato ang natural nga image, ang and likeness sang Ginoo sa aton. Makita na dayon dira sa aton ang pagbag-o, ang pamatasan ni Kristo manginyari sa aton karon manifest, makitaan karon ang imahe ni Kristo sa aton, no? Nga hindi na kita mga malain nga mga tawo, apang mga maayo na kita nga mga tawo. Balik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa Wednesday naton nga pagtuon, no? The mind of Jesus Christ. Amo na ni, no? Kagina aton ginatun-an ang karakter ng Jesus Christ, ang iya mga panguna-una. Karon ano iya panguna-una na amo na aton ginatun-an. Diri sa aton nga Wednesday mga kabyanan, may ari diri nga istorya nga isa ka bantog nga boksidor, bisan subong kilala pa ni si Muhammad Ali, no? Ini si Muhammad Ali, masaling naton popular gini siya nga boksidor sa aton nga kapanahonan subong. Kaysa tong 1963, no? Before siya nag-away sa ginasling niya World Championship kumot, na lipat na ko kasi no ang iyang opponents niya or ang iyang contrast niya sa boxing sa sinanga time, no? Naghambal siya no before ang iyang game, naghambal siya nga ambalya ako ang maging greatest world champion, the greatest boxer in all times, or masaling naton sa iyang kapanahonan, no? I am the masaling naton siya boxing legend na siya, no? Pagkatapos ng 1963 nga game niya or iyang boxing or iyang pagboxing, nagdaog siya kag naghimo sila sang isa ka libro, no? Isa ka album or isa ka muna daw album, no? Nga ang title sa iya album amo ang The Greatest, I Am the Greatest muna. Makita naton ang panghuna-huna da sina nga tawo or si Muhammad Ali may ara nga may pagkabugal, no? So hindi naton gali siya pwedeng himuon nga sulundan. Biskan naghahambal sa I Am the Greatest, kag kilala siya nga popular na isa ka boksidor. Tungod ang iya kinaiya, hindi isang espirituhanon nga kinaiya.
lain niya si Jesus Christ nga aton nga dapat nga sundon. Muna ang title sa aton nga pagtuon, The Mind of Jesus Christ. Kaya ang huna-huna ni Jesus Christ, hindi kaangay sa aton nga tawo. Nga huna-huna kaangay ni Muhammad Ali nga may pagbugal sa iyang kagalingon. I am the greatest. Na ambalito sa iyang title sa iyang album. I am the greatest. Wala na sa makalabaw pa siya. Siya ay ang bantog. Ay kung imo gid matuod ya sa history sa boxing, giman niya bantog giman. Pero ang boxing abi wala gina sang Ginoo na eh. Way gina tawag na, way gina advice sa aton nga himuon naton ina. Panakit sa tao kapwa ina mo, no? Ti amo ina nga hindi gali dapat naton sundan ang mga kaangay sina nga mga bantog nga mga tao, kundi ang aton niya sundon niya ang Ginoo, si Jesus Christ nga biskan pa nga ang iya ang kinaiya sang ang huna-huna ni Kristo nga bisan pa nga ang kinaiya niya nga kaangay sa Dios. Wala niya ni ginahuna-una nga makapagdismintaha siya or makapabugal siya sa iba nga tao. Kundi ang iya ginhimo nagsuklob siya sa isa ka ulipon nga lawas. Ang kinaiya kag ginsakit, ginpilas, ginlansang sa cross, gintamay kag kung ano pagid ang iya nagihan. Amo ini ang mentality, ang huna-huna ni Jesus Christ nga dapat manaton nga himuon. Kay ang huna-huna ni Jesus Christ kabaliskaran sa huna-huna sa tawo nga ordinaryo. Sa time nga si Jesus Christ nagpakatao mga kabyanan, as human gisa, tao siya kaangay sa aton. Pero hambal diri sa Hebreo chapter 4 verse 15, basahon ko na yung mga bago kay hatag kay Sister Rizal mga kabyanan. Diri sa Hebreo chapter 15, ang balyadi. Hebreo 4 chapter 15. Ang balyadi, ang aton pangulo nga pari nagapahayag man sang aton mga kaluyahon, nagapahayag man sa aton kaluyahon. Kay ang tanan nga tentasyon nga nag-abot sa aton naagyan man niya, pero wala gi siya nakasala. Sa sina nga time nga si Jesus nakaagi sa paghingabot, sa pagsakit, sa pagpilas, ginlansang sa cross, human gid siya nga kaangay sa aton, pero wala gid siya nakasala. Pero ni mga tao nga bantugan nga nagasalig, I am the greatest. Ako bantog ako. No, maayo ko ako tanan maayo sa tanan. Ina ang mga tao, hindi naton dapat pagasundon ang ilang makinaiya tungod kay hindi suno sa kabubuton sa Ginoo. Ang aton pagasundon amo ining kinaiya ni Jesus Christ, Sister Rachel. Okay. So na siya ano ni siya nga the mind of Christ. Ano ni siya nga mga huna-huna ni Kristo. Baldiri sa mayaton nga Wednesday, ang panghuna-huna ni Kristo. Ano ini siya? Amo to kagaina dito sa may Hebreo chapter 4 verse 15 nga bisan pa nga Dios siya, wala niya ginkabig ang iya nga kaugalingon nga magtupong sa amay. Kundi nga iya nga ginsuklob ang kinaiya sang pagkaulipon, no? Pagkaulipon. Ari pagid sa may Pilipos chapter 2 verses 5 hasta sa 8, amo ni siya nga mga kinaiya nga ni Jesus Christ nga dapat nga makitaan sa iya nga mga katawhan o sa iya nga mga sumulunod hambal diri. Hope din ninyo ini nga mga huna-huna nga iya man ni Kristo Jesus. Bisan ang kinaiya sang Dios ara sa iya, wala niya gin paminsar ang iya pagkatupong sa Dios nga mangin kabangdanan sang pagpamintaha. Kundi ginpanubo niya ang iya kaugalingon paagi sa pagsuksok sang kinaiya sang pagkaulipon. Nagpakatawo siya nga pareho sa mga tawo. Sang nangintawo na siya, ginpaubos niya ang iya kaugalingon paagi sa pagtuman sa Dios hasta sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. So amo ini nga mga kinaiya ni Kristo, the mind of Christ. Paano siya mangminsar, no? Ginapadako bala niya, ginapabugal bala niya ang iya nga kaugalingon, ginbintahahan bala niya ang mga tawo kay bangod nga Dios siya, gamhanan siya. Wala ni Kristo ina ginhimo apang iya ginbayan ang iya nga
pagka Dios kag iya nga ginsuklob ang aton kinaiya nga bilang tawo, kag nagpaubos siya, nagtugyan siya sang full gid bala nga bugos nga pag-surrender sang iya kaugalingon sa Amay, agud nga matuman niya ang kabubuton sang Dios, na amo ina ang mga kinaiya sang Ginoo ni Jesus Christ nga kinanglan nga mangin-ari sa aton, agud nga mamintinar kag magluntad ang paghiliusa sa sulod sang iglesia. May tandaan naton nga kita tanan sa sulod sang iglesia naghalin sa nagkalain-lain nga mga pamilya, iba-iba ang aton nga mga pamatasan. Karon kun ina nga mga pamatasan, kun amo ina nga mga prinsipyo gihapon ang aton tindugan, bisan ara na kita sa sina nga iglesia, magkinagamo gid, indi gid hinangpanay, no? Hindi gid maghinangpanay ang kada isa, magbinahin-bahin or magdisunity gid ang church. Kag karon bangod sina ginapangabay kita nga kabay pa nga mabaton naton ang kaangay nga hunahuna ni Kristo nan. Ambal diri sa may Matthew chapter 23 verse 11 kag 12, ambal diri 11-12. Kung sino sa inyo ang nagaalagad sa iya kaupod, amo ang labaw sa tanan, no? Kung kita amo ni ang ginatudlo ni Jesus Christ nga dapat mangin kinaiya sang iya nga mga katawhan. Hindi nga kun may posisyon na gani about the gin ano na niya rule ano gani nang tawag sina daw siya na bala ang gin dominar daw gindominar na niya ang iya nga mga kaupod. Pero ang bali Jesus Christ dira, kon amo ina nga ikaw may katungdanan nga maging leader, no? Kabigon nimo ang imo kaugalingon nga servant ikaw nan. Ambar sa may 12, ang nagapakamataas sang iya kaugalingon paubuson sang Dios, pero ang nagapaubos sang iya kaugalingon pataason sang Dios. Amo ina ang bot silingon ni Pablo nga have this mind of Christ sa may Philippians 5 kag sa 8 to kag ina nga ginbasa naton nga maangkon gid naton ining pamatasan ni Kristo kun kabalo kita magpaubos sang aton nga kaugalingon. Hindi naton pagkabigon ang aton mga kaugalingon nga labaw kita sa iban nga mga tawo. Ambal diri sa may Philippians chapter 2, balik kita sa may Pilipos 2 verse 3. Hindi kamo maghimo sang bisan ano tungod sa kahadlok o kon sa matinaas taason, kundi magpaubos kamo kag hunaon ninyo nga mas maayo pa ang iban kaysa sa inyo. Amo na ang ginhimo, gin-example gid nga kabuhi ni Jesus Christ sa aton nga bisan pa nga anak sa sang Dios, no? Ginsuklob niya ang pagkatawo. Ining pagkatawo ay mga makasasala ang mga tawo, pero ginkabig niya ang iya kaugalingon nga kaangay sang mga tawo, kag nagpaubos gid siya, nagsubmit gid siya sang iya nga kaugalingon dito sa Amay. Amo man na sa aton bilang mga sumulunod ni Kristo, kinahanglan makit-an man sa aton ang pagka mapinainubuson ang mga panghuna-huna ni Kristo mangin yari man sa aton. Ibalik ko sa imo. Okay, so ang last naton nga pagtuon ning Webes naton, the mystery of godliness. Ang misteryosang pagka-Diyos. No? Basta maka-Diyos, no? Ang tinago sang pagtuluhan. So, kung aton ninapagatunan ang istorya da mga kabiyanan, nag-refer ini isang isa ka kinabatasan no sang matuod nga Kristohanon.
Kay duha ka klase ang Kristohanon. Kristohanon nga hipuson, Kristohanon nga palahambal. Ti hambal sa Biblia, hambal sa first Corinthians chapter 8, no? Hambal diri verse 2. Hambal dito, ang tao nga nagahuna-huna nga maalam siya, nagapakilala lang nga kulang siya sa hibalo. Ti ang sekreto sang pagka-Diyos nun nga tao, hipuson na siya. Maghambal siya, daw siya maghambal suno sa prinsipyo sa Ginoo. Wala siya naghambal sang malain sa isikaparehas, way siya kapabugal, way sa kun ano, dapat mapinabuson. Connected May arabi nga madasig lang bala nga mag-comment bala. Mag-comment, oh. Dasig kita sa aton mga pagpangambal. Pagkabati naton comment dayon kita. But if you have that mind of Christ, hindi ikaw muna kadasig magkomentar, no? Kay nga man ginatimbang-timbang nimo ang mga bagay-bagay kung makapaayo sa ini sa tanan sa both parties, makapaayo bala ini kung ihambal ko ni mangin maayo bala sini resulta sa tanan, beneficial bala ini sa kabuhi sang tanan, or basi kung makadamage ara gid ina siya nga mga panguna-una. Kung maghambal ang Diyos nun, if you have that mind of Christ, kung maghambal na siya, gahambal na siya, agod nga makabulig, maka-restore, maka-encourage, hindi na siya maghambal sang ikalain sang tao. Romans chapter 8 verse 3 nagambal diri. Ang kasuguan hindi makakuha sang gahom sang sala sa aton kabuhi. Tungod kay maluya ang aton tawhanon nga kinaugali. Ang Dios amo ang nagkuha sang gahom sang sala sa kabuhi sang tawo. Ginpadala niya ang anak dire sa kalibutan nga nangintawo pareha sa aton mga makasasala, agod manginhalad para sa aton mga sala. Kag sa iya pagkatawo, ginlaglag sang Dios ang gahom sang sala. Tama ka misteryoso, Brother Donald, nya klase nga gugma kag plano sang Ginoo, no? Sang Dios para sa aton. Tilawan o agihan niya ang kabuhi sang isa ka tawo nga maluya. Experience man ni Jesus Christ ang kapintas sang kalibutan, apang ang ginluwas niya, no? Ginluwas gapon niya kita, no? Sa sina nga kapait nya kabuhi bangod sang sala. Ginhalad niya ang iya nga kabuhi, no? Paagod niya kita matubos sa sina nga konsekwensya bangod ang kasuguan. Kinanglan bayaran niya ang demand sang kasuguan nga kamatayon para sa mga makasasala. Misteryoso gid, hindi gid man matuod nimo matungkad ini, Brother Donald, nya klase nga gugma, no? Ang baldiri ang Dios nagpakatawo. Kag ang baldiri sa may 2 Timothy 1 Timothy 3 verse 16. Hindi mapanginwala nga makatilingala gid ang mga kamatuoran sang aton relihiyon nga gintago sang una. Ang gugma sang Dios sa mga tawo hindi matungkad. Bisan kita nga mga tawo ginatawag nga mga wicked, no? Wicked, malaot. No, malaot. Ang Dios naghalad sang iya kaugalingon paagi sa kamatayon sa cross. Agod nga mapasag-uli kita sa amay. Hamakon mo na misteryoso nga aman nga ginimo pagid ato sang Ginoo nga ginakabik naman gani kita nga wala naman kita, no? Waay naman kita value, pero ang gugma sang Ginoo hindi nimo matungkad, no? Hindi gid nimo matungkad.
Bangod sining mga kamatuoran, angay lang gid naton nga adaptaron ang huna-huna nga ara sa kay Kristo, agud nga ang kada isa, no, ang kada isa bisan pa nga halin kita sa mga nagkalain-lain nga mga families, sa mga kalain-lain nga mga lahi sang tawo, pero kun ara kita ara si Kristo amo ang sentro sang aton kabuhi, sa gihapon kita nga mga tawo magaisa. Ano, magaisa gihapon kita. Kay bangod sang gugma sang Ginoo nga nagahugpong sa aton. Misteryoso, no? Misteryoso. Hindi naton matungkad ini, kag hindi naton mahibaluan kun paano sang Ginoo ginahimo ang kaluwasan sang isa ka tawo. Kay kun para sa aton daw makahambal kita nga away na yata tsansa, kay bangod nakita naton ang sitwasyon, pero base sa ulihi matingala kita, makibot kita nga nag-expectar kita sang isa ka butang nga halimbawa nga expected kita nga amuni nga mga tawo ang magkalaluwas, pero basi makibot kita nga ang mga tawo nga wala manaton gin expectar kag wala manaton gin hatagan na gani panahon, pero amo pa ang makit-an naton kag gin luwasang Ginoo gani dong ang pagka Diyos bala ang gugma sang Ginoo daw hindi gid naton matungkad nga ini, Brother Donald. Misteryo gid siya para sa aton. Balik ko sa imo. Okay, so diri na lang ko to bang aton nga pagtuon. Okay, so diri na lang ko to bang aton nga pagtuon sa sining tion, no? Kag pagkatakpan naton pinaagi sa isa ka pagpangamuyo, Sister Rizal. Mga muyo kita, balaan kag may gugmaon namon nga Dios nga ara ka sa kataasan sa mga langit. Pasalamatan namon Amay ang panahon kung sa diin Ginoo nagtuon kami kag nagpamati sang imo mga pulong. Ginatugyan namon ini Ginoo nga pulong dira sa imo, ini mensahe Ginoo. Sa imo kaayo na human ini, gani Ginoo ari karon. Ikaw ang Ginoo magahatag sinisang gahom pagka abot Ginoo sa among mga kauturan, mga kaabyanan. Magahatag man sa ila Ginoo sang kahayag sa mga kamatuoran. Buligi sila nga ang imo gugma ila Ginoo mabatsyagan man, kag ila Ginoo ini mabaton. Kabay pa nga ang tanan nga makabaton sa sini nga mensahe, makaangkon Ginoo sang kaluwasan kag maagom nila ang kabuhi nga wala sang katapusan. Ginatugyan namon ini dira sa imo Ginoo pagtatap. Kabay pa nga imo kami Ginoo giyahan sa tanan nga tion, kag subong man ang amon mga tagpamalamati kag amon mga viewers Ginoo. Sustinar kami Ginoo samtang ari kami diri sa kalibutan. Pabaskuga kami Ginoo kag padasiga kami sa paghimo sa imong mga bulotan Ginoo. Salamat sa tanan niya kaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen.